ginatag sang Armed Forces of the Philippines o kun AFP nga wala sang basihan ang pahayag sang pila ka Chinese scholars nga nagasiling nga kabahin sang China ang Batanes. Suno kay AFP spokesperson Rear Admiral Roy Vincent Trinidad, kabahin ini sang isa ka kampanya sang disinformation nga nagatinguha nga amat-amat nga bag-ohon ang mga historical kag legal nga kamatuoran agud palaparon pagid ang ila nga teritoryo. Ginklaro man ni Trinidad nga ang soberanya sang Pilipinas sa Batanes isa ka matuod, hindi bag-o kag hindi mahimo nga pag-awayan. Dugang pa sini ang Batanes ang isa ka opisyal kag importante nga bahin sang teritoryo sang Pilipinas nga ginakilala sang international law kag sang opisyal nga katapusan nga bahin sang pungsod. Ginpasiguro man sang AFP nga padayon nila nga pagabatuan ang mga sala nga impormasyon kag depensahan ang integridad sang teritoryo sang Pilipinas. 83-89% ng ating mga kababayan ay naintindihan nila ang pinaglalaban natin sa West Philippine Sea. Nais nilang tumulong kung sakali man kakailanganin sila sa defense ng ating bansa. At ito rin ay nagsasabi na sila ay sumusuporta sa AFP sa ating panindigan sa West Philippine Sea. Pangalawa, hindi lamang sa surveys, pero pati yung ating mga patrolya at yung pagsama ng international community sa atin. Nagtaas din yan, ang daming sumasama sa ating defense diplomacy, tumaas yung ating numbers sa mga bilang ng mga bansa na may enhanced defense relations sa atin. Nais kong sabihin sa inyo, ang arbitration ruling na ito ay hindi para sa amin. Ito ay para sa atin at sa mga darating pang mga Pilipino. Pinag-uusapan dito yung ating existence as a country, as a nation, at yung ating kinabukasan. Mahalaga, maintindihan natin to, i-commemorate natin to, and we look forward to the next 10 years na lalong titiba yung ating panindigan sa ating mga karagatan. Nabatian si AFP spokesperson Rear Admiral Roy Vincent Trinidad.